Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Aksyon, Fred Salanga. Karon nga adlaw Biyernes pitsa 29 na bulan sang Oktobre tuig 2021. Ano ang mga balita kag isyu nga aton talakayon para karon nga adlaw. Diri kita mga isyu politika. Si Bongbong Marcos gapangita ang scouting niya sa iya bisi porte. Pero kung siyang pasugdan, luyag niya nga mangin katandem si Manny Pacquiao. Ari man ho, sa mga nuisance candidate na halong kamo. Kaya base kon, ideklarar kamo nga nuisance candidate, oy, may penalidad, 100,000 kag iban pa. Nami giman ang politika, no? Kaya bisan pare, damasaylo na sa politika. 3 ka pare magapapili, uminta sa politika. PDP laban nga mga opisyal silang ni Coco Pimentel niya daw ula na gikamo mahimo, pati si Presidente Rodrigo Duterte gusto niya padalaganon senador. Kalain na ini nga mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3. Unahon taniyo, si Bongbong Marcos, siging scouting niya siya sinong maayong katandiman. Kaya man si Bongbong Marcos, sila ko pasugtan lang kuyabe, ang luyag ko tani si Manny Pacquiao, nga mangin vice-presidente ko. Siling ni Bongbong kag ni Aimee, ang mga Marcos may solid north na. Di ko norteng paghambalan, halin sa una ya mga Marcos, wala katlaw perdida. Porte ya. Halin kay Imelda pakadtos kabataan, basta magpapili, dito iya sa Ilocos, daog. Nyati, kinahanglan mangita siya sang mga tao nga may balwarte sa Visayas kag Mindanao. So ang nakita niya, nga pinakabaskog nga mangin tandem si Manny Pacquiao. Yati, mabaskog na ko sa Norte, mabaskog man ko sa National Capital Region, sa Region 8, sa Eastern Visayas. Nya, pero sa Mindanao daw, urat siguro. Amoy na ako nga si Manny Pacquiao gid, ang target gini Bongbong nga mangin vice-presidente. Galing si Manny Pacquiao kung sa iya kaalyado pa, no way. Yan di ko mag-slide down niya.
madlagan kuya presidente. So amo ini karon ang senaryo. Si Bongbong Marcos isa man sa pinakabakod nga contender sa pagka-presidente, tubtob niyan wala pa siya sang napili nga mangin katandem. May mga senador na siya. Si Ches Escudero gani guro do maupod pa kay Bongbong O galing ang pagpangita sang vice-presidente mabulubudlay. Sino ayan ang mapilian niya kon mamalibad si Manny Pacquiao. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39. Mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong nagkahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na italap na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasan. New Philippine Standard Time, las 6:44 na. Ang masunod nga balita kag isyo idulong sa aton. Healthy Beauty. Diriho, Puerte, las 6:45 na. Ang tanan-tanan nga nag-file sa ila Certificate of Candidacy, halong kamo. Kay base kung ideklarar kamo sang COMELEC nga nuisance nga kandidato, oy, dinaduso 100,000 ang penalidad. Ni makakululba ini kadamo sa nag-file sang ila Certificate of Candidacy nga daw ideklara sa COMELEC nga nuisance candidate. Suno kay Maria Norina Tangaro Kasingkal, ang COMELEC Law Department Director. Siling niya kundi may Senate Committee on Electoral Reforms, ang chairman na daw si Amy Marcos pagani. Siling niya ano abi niya kon ining ideklarar sang COMELEC ka kandidato nuisance aton papanaugan penalidad 100,000 kag dumilian sa pagpapili sa masunod nga duha ka eleksyon nasyonal kag lokal man. Puerte ini galing daw sobra naman Uy, basi nalipat kamo ha. May ruling bala ang Korte Suprema nga hindi pagpatamaan ang mga nuisance candidate. Di galing may sala sini, hindi maniguro ang mga kandidato nga nag-file o kung luyag magkandidato nga mag-file sa ila Certificate of Candidacy. Ang may sala sini kung kaisa layay man naton Sa layay talaga siling, pwede ka makapapili kung kabalo ka lang magbasa, kag magsulat, wala man na magsiling nga kung anong kurso mo, anong tinapusan mo, nga pwede ka makapapili. So, kung idalo mo sa korte, wala padaog. Masiling mo lang ang Korte Suprema, ang layay isli nyo. Dapat kung maglagan ka presidente, may specific na nga kurso. Okay, lagan ka presidente. De grade 1, grade 2 ka, high school graduate ka, madlagan ka mo presidente. Kung di mo tangan nyo laye, nga kung madlagan ka presidente, kinalan may kurso ka, may tinapusan ka, 4 ka tuig, naging estudyuhan mo. Tisubong niya kiti, kung kabalo ka lang magsulat ka magbasa, yan, pwede ka kapapili mo. So mag-amuning penalidad ang ihatag nyo, hindi ni pagbatunon sa Korte Suprema. Kaya may diferensya, dugay na ni nga diferensya. Dapat kung tali kung magpapili ka, alin sa presidente, vice-presidente, senador, kinahanglan may specific nga kurso ka nga tinapusan. Mapungko ka presidente, grade 4 ka lang, wala matagay kay, porque hindi naman na mo yung
makapot kaya sang pinakataas nga pwesto, elementary ka imo ya. Pag-abot sa mga dignitaryo di sa pungsod Pilipinas, anong isabat mo? Mag-abot na katsila. Ano ang... Kung kaysa ho, may diferensya man layita. Karpulo ka niya mga sinmil nga pinalidag kagiban ni. Kung ako hindi nyo napagsigihon na. Luoy magkita. May hando mo na. Nga magpapili. Ang tanan may hando magpresidente. Galing hindi lang ang ngayon. Action Radio Philippine Standard Time Lasais 49. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapas yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Patayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo,
serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, walasang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Philippine Standard Time, lasay 54 na. Ang masunod nga isyo, idulong sa aton sang Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 55. Siling ni Senador Coco Pimentel, gasalasalana. Ang PDP laban Cosi Faction. Una, ginadosyo si Sara Duterte Madlagan, Presidente, nag-isol. Din nominate nila si Presidente Rodrigo Duterte Madlagan, Vice Presidente, umatras. Karon iya, dinakuting-kuting naman nila si Presidente Rodrigo Duterte maglagan senador. Sila niya, Mr. President, lagan bla senador. Kaya kung maglagan ka senador, pwede ka nga mangin campaign manager ni Bato de la Rosa Kagbunggo para sa tuig 2022 nga eleksyon. Gasi nila sala, no? Ang PDP laban sa paksyon ni Kose. Kahit daw hindi na mo. Gawanglo-wanglo ng ulo sa mga Duterte, kaya mo ginaluyag lang padlaganon, ti kay hindi maglagan Vice Presidente, si Sara hindi maglagan Presidente. Gayo sila, nya bisan senador na lang, Mr. President, pwede, akalain, porte, no? Lain gidang sitwasyon, sang PDP laban sa paksyon ni Kose. Da wala na sila butungon. Si Presidente Rodrigo Duterte, hala, butungon sa wala, butungon sa tuo. Hiling sang Presidente, no more, nada. Hindi na siya magpapili pa. Balo ka nga ako maglagan si Presidente Rodrigo Duterte, senador, kag maging campaign manager ni De La Rosa Kagbunggo, may bugat man mo. Luyag na itong kag sa India, si Presidente Rodrigo Duterte may kabugaton kung politika ang pag-aambalan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 57. Mabalik kami pagkatapos ini. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handorawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year,
si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog Kaghandurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.